Sa Ahoy, Iloilo, Kapulisan may natubod na nga persons of interest angot sa kamatayon sa Barangay Tanod nga nasapuan sa waiting shed. Si Daryl Marie Sarmiento nakatutok. Makita pa ang tinulo sang dugo sa waiting shed sa Barangay Sentral sa Banuas sang Ahoy, Iloilo sa nasapuan nga wala na sang kabuhi ang tanod nga si Ernie Guanzon, 46 anyos. May igo sang bala sa natuong nga bahin sang iya guya malapit sa mata ang biktima. Suno sa Ahoy Police na preso sa tong biktima bangod sa pagpangbuno. Kag 2015 sang ini ang ginhilway. Api sa tanod sang barangay ginapahayag nga masamiman nga ginasaway ang biktima. Ilabi na kung ini ang makatughong sang Agua di Pataranta. Masapat siya paras maba kung makainom. Nag-complain ng gani ang iya ng mga family na kung ubog siya, magpuli sila panimalay, nag-agamulit siya. Kaya kung sawa yun, nabugan mo pinigyan gamo. Sa records sang Kapulisan, Marso 9 sa nag-away ang biktima kagang iya utod, apang nahusay man sa barangay. Marso 10 ang gabi, nakainom-inom pa ini upod ang iya kaupdanan nga mga tanod. Kag pagkaaga, dito na ini nasapuan nga patay. 4 ka barangay tanod, 1 ka sibilyan, lakip na ang utod sang biktima, ang ginatumod persons of interest sang Ahoy Police. Pasabit na natin ini sa parating examination kay during isang after matabo sa insidente, nag-request kita sa SOCO para mag-conduct sa crime scene processing. At the same time, nag-request na lang kita na mag-dalas ng parapin para ma-examine ang atong nga person of interest. Posible nga magpakatubang sang kaso nga murder ang mga natumod nga may kahilabtanan sa krimen. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.